death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanomdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga Iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga Iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makagagahom sa ngatanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak ang bugtong aton Ginoo. Nagimbalangkon sa gahom sa Espiritu Santo, ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato, ginalsa sa krus na madaray kaginlubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay, kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuos ang Dios nga Amay, nga makagagahom sa ngatanan. Gikan dito nagakalipa siya liwan sa paghukom sa mga buhi kas sa mga minatay. Nagatuwa ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawalat sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong inapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios,
igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang kapawa. Ang nahauna nga misteryo sa kapawa, amo ang pagbunyag kay Jesus sa Jordan. Ginadumdum naton nga sang pagbunyag kay Jesus sa suba sang Jordan. Nagbukas ang kalangitan, kag ang tingog sang Amay, nabatian nga nagapamatuod, nga ining si Jesus, amo ang iya anak nga nahamutan. Nag-abot si Jesus sa Jordan, halin sa Galilea, kag nagkadto siya kay Juan sa pagpabautiso. Sa pabautisuhan na si Jesus, may tingog gikan sa langit nga nagasiling, amo ini ang hinigugma ko nga anak, nga akong gid nahamutan. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag-adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga napatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan,
kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, naginagidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa kapawa, amo ang pagpahayag sang Ginoo, sang iya kaugalingon sa Kana. Ginadumdum naton ang pagbaylo ni Jesus sang tubig sa bino, tungod sa pagpangabay sang iya iloy. Amo ini ang nahauna nga milagro. Paagi sa sining makatalanhaga nga buhat, ang mga gintutunan nagtuo sa iya. Si Jesus nagsiling sa mga sulugoon, Punaan ninyo sing tubig ang mga tadyaw. kag ila gindimdiman ang tubig nga nahimo nga bino. Didto ginpahayag niya ang iya himaya, kag ang iya mga gintutunan nagtuo sa iya. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay.
Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dalang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyatong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa kapawa, amo ang pagbantala sang pag-abot sang ginharian sang Dios, kag ang pagpanawag sa pagbago. Ginadumdum naton ang paglibot ni Jesus sa Galilea, garagabantala nga ang ginharian sang Dios nag-abot na. Gintawag niya ang mga makasasala sa paghinulsol, kag pagbiya sang ila mga sala. Ginpatawad niya ang ila mga sala, kag ginayo ang ila mga balatian. Si Jesus naglibot sa bugos nga Galilea. Nagpanudlo sa mga sinagoga. Nagwali sang maayong balita sang ginharian. Kag nagpang-ayo sang tanan nga sahi sang mga masakit, kag balatian sang mga tawo. Amay namon nga yara ka sa mga langit. Pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo.
Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sang impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa kapawa, amo ang pagbalhin sang dagway ni Jesus. Ginadumdum naton ang pagpakita ni Jesus sang pagbalhin sang iya dagway sa 3 ka mga gintutunan didto sa bukid sa pag-aman sa ila sang iya palaabuton nga kasakit. Kamatayon sa krus kag pagkabanhaw, agud indi sila magdula sing pagtuo kag pagsalig. Samtang nagatanaw sila, nagbalhin ang dagway ni Jesus. Kag ang iya mga bayo, nagmasilaw, kag nagmaputi. Wala sing bisan sino sa kalibutan nga makapaputi sang bayo kaangay sini. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos,
igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa kapawa, amo ang pagtukod sang Eucharistia. Ginadumdum naton nga sang katapusan nga parihapon, ginhatag ni Jesus sa aton ang pinakadako nga tanda sang iya paghigugma, ang iya lawas kag dugo para sa kaluwasan sang kalibutan. Ginkuha niya ang tinapay. Nagpasalamat siya sa Diyos. Iya ginpamihak-pihak ini, kay ginhatag sa ila nga nagasiling. Ini, amo ang akon lawas, nga ginahatag para sa inyo. Himuan ninyo ini sa akon handumanan. Sa amuman nga bagay, sa tapos ang panihapon, ginhatag niya sa ila ang kalis, nagsiling siya. Ini nga kalis, amo ang bag-o nga kasugtanan sang Dios, nga ginapalig-on sang akon dugo, nga ginaula para sa inyo. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan,
kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dalang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyatong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, ginalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapangakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang manawaan. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Kag sa ubos nga matapos, ang pagsugod mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos ang tiyan mo. O maluluyon, o mahiluklogon, o matamis, ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Dios. Agod mangintakos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginduwas man kami sang imo bugto nga anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo, sa balaan ng Birhen Maria,
makasulod unta kami sa mga ginitudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosario. Kabayng ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. Limang dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radyo Philippines Standard Time, 39 minutos ang nakaligad sa takna alas 9 sang gabi. Maayong gabi Pilipinas, Western Visaya, syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Nagapangalagad na ang Bombo Hanay sa gabi. Dito sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, 630 kHz sa frequency sang inyong mga radyo. Adlaw kita sang Webes, petsa 10 sa bulan sang Pebrero, sininga tuig 2022. Kag sininga gabi inyo mangin kaupod, Bombo Jairi de los Reyes. Aton dira ginabi-abi mga nagapamati sa ilang mga puluyan, ilabi na sa mga naga-tune in sa 630 kHz, sumalin sign on, tubtub sign off. Subong man sa aton mga kabombo nga naga-drive no, nagapamati sa radyo sa ilang mga salakyan samtang nagabiyahe, kag sa mga nagatutok man sa aton nga Facebook Live, kag sa aton nga live stream sa YouTube no, indi gid magkalipat nga mag-like kag mag-subscribe. O sininga tion mga kabombo, mag-checkyar kita kaya Bombo Carla May Defensor, kaya live siya karon no, sa isa ka lugar kung sa diin na kapin 1.7 million pesos nga balor sa nga illegal nga droga, kapin 250 gramos no nga kilo o kana 250 grams sa ang kabugaton sa nga suspected siya nga na-recover sa isa ka buy-bust operation nga ginpatigayon sinigid lang mga gabi. Yara na sa piya ka linya si Bombo Carla May Defensor. Bombo Carla, please come in. Yes, Bomba Jai, no? So, live kita diri subong no, sa isa ka barangay diri sa syudad sa Bacolod kung sa diin may ginpatigayunan no, sa nga bypass operation sa nga Police Station 8 Bomba Jai, kag estimated no, nga kabugaton sa nga illegal drugs nga nakuha is 250,000 kung 250 grams, kag nagabalor ini 1.7 million Bomba Jai. So, ari no, si Police Major Jewelry Puerto regarding sa suspetsado ko na no iniayhan no ang background sini sa suspetsado. Sir, mayong gabi, sir, paano ini ginpatigayan ng bypass operation? Bali, ang ini-suspect, mga ko naman, monitor naman nga nagabaligya ni siya. So, nasubong, nag-deliver ni siya drugs, kaya gin-transact naman na dre. Muna nga, gin-gambit naman nga mag-deliver damo, kay para makuha ang kadala damo drugs. Kamali nga si ang suspekta
nakakuha ta mga more or less 250 grams sang shabu. Nagabalor ni siya almost 1.7 million. Okay, sir, sino ni ang pangalan ng suspect? Si Mark Daniel Angas, 39 anyos. Taga Barangay 14 siya. Mark Daniel Angas. Angas, dito Angas. Angas ang pilhin. Bali ang sa amon nga balong, ang nagamando niya sa iya. Sulod, takuling BGMP. Okay. Naga-video call pa niya sa iya. So, but sa lingon, hindi mabangbang ang drugs, kaya ang pati ang drug lord sa sulod, na prison na, nakatransact pa drugs sa buwan. Okay. So, amo na subong sir ang ginaimbestigahan nyo kung sino ni nga nag-provide sa iya. Na-identify namon ni itong February 1 kwa namon sa Mandalagan. Takuling BGMP mangyapon do komando, video call mangyapon ang sistema. So, but sa lingon, may mga drug lord nga prison na transact sa buwan. Na ginagamit sa mga tao diri. Sir, ano ni siya ang ano ni siya nga budigero? Ano na? Amo na siya kay Damo, siya ang nahulugan sa drugs, gakuha ng permission ang mga poster sa Sagwa. Siya ang nakuhaan. Di siya ginakuha niya sa mga illegal. May ara kuno, may na-mention siya ngalan kay na, pero hindi klaro kung ano gid ang ngalan. Pero may area diri sa syudad sa Bacolod di ginakuhaan siya. Ginadulong lang siya. O siya ang kanang mga poster siya kakuha. Okay. So siya ang bagsakan sa damo-damo. Mga drugs. So, sulod sa 2 weeks, sir, amo ina ang mga nag-gather nyo nga information regarding sa suspect. Oo, mama. Okay. Sir, ano ni siya? Ano iyang sige nga background? Wala man siya kaso ni. Wala man siya previous record sa drugs. So bago gini siya na-identify. Pero sa itong kadamo ng drugs yung deliver niya. So, dako na siya. Sir, sa Barangay 14, may mga cases, barangay cases o none? So far, wala pa ako kabalo kay TE. Ano pa na kung sikap kung ano yung record niya sa barangay dito. Okay, so far, sa subong wala pa data, no, kung may previous case ina siya o kung wala. Oo, ma'am, wala pa. So, ini siya, sir, ano nga level? High value na niya. Kaya dako na mga drugs nga hulog sila mo. Hulog ni ko na sa iya tagtunga sa kilo. Kamo ni ang bilin, 1/4 na lang ang bilin sa kilo. Mga 250 grams. Okay. Kaya dako naman ni kayo. Sa iya, sa iya, na-dispose niya ng iban. Diin ang ginadispose niya ni sir? May kakuha lang sa iya. Gamotor. Gasugo ang sasalod. Kaduan na siya kay makuha dito. Pero may na-identify na kamo nga mga barangay aside diri sa may barangay Sintan South. Halos ng mga sa palibot ng barangay sa iya kakuha ni. Babo Carla, Yes, Bajay. na-identify na da sa nga mga kapulisan kung sino ining ilagi natumod nga drug lord sa sulod sa nga BGMP nga ginakuhaan sang drugs. So sir, pwede ma-divulge, no? O kung ang ginakuhaan niya ini sa sulod sa BGMP. Pwede mga ang ngalan sini. Bali ang nagamando ang sasulod. Pero may yara tao yung nagadulong sa iya. Pero ang nagasugo ang sasulod, nag-video call sa iya mo kung sino ang mag-deliver, anong oras mag-abot ang droga sa iya. So kung may video call man, ang cellphone niya ay subject for ano naman. Investigation. Sa subong sa hindi niya pa mahambal kung sino ini ang nagasugo. May identity na kami sa iya pero ginapan pa namon klaro namon sa BGMP kung may ara pa na sila na may cellphone nga video call pa sa sagwa. Okay, so mo na ang gina-question ni sir, no? May mga information ka mo nga gikan sa sulod sa BJMP nga ara na gid sila ganit sulod sa nga prisuhan. Ara sa prisuhan ka video call pa nga magpa-deliver ko drugs ang tao ya sa sagwa. Di daw ka budlay bala hangpon na muning drug trade sa Bacolod. Last year, sa Handumanan, umuman, 5 ka dakop namon Handumanan nga preso nga mando. Isubong, 2 na ka ba preso namon nga dagko. Ang gamando, takuling BGMP. So related sila nga ginamando. Ako nang nagamando sa iya, isa lang. Sa ila, isa lang. Isa lang. Atong last February 1, lain to. May identity kami to. Subong, alain naman eh. So, ang panang ginaklaro nyo, bangod nga lain-lain ang nagamando sa ila. Pero, isa lang ang ginahalinan sa mando dito sa area sa BJMP. BJP takuling mo. Oo. Then ang illegal drugs niya, hindi niyo pa ma-identify kung diin ang ila niya ginakwaan. Kaya ginadulong lang sa ila. Nadulong sa ila. Okay. So other information pa sir sa suspect? So para mo na naman. Eh. May anak na siya kung nakabilog pero hindi kasal. Nagbulag sa asawa niya. Okay, pero ara sa iya nga kasudiyan duha ka bata. Ara na sa iyang bata. Okay. So taga Barangay 14. Yes, ma'am. Okay, sige, sir. Thank you so much. So, Bombajay, amo na no, ang initial information regarding sa kay Mark Daniel Angas
Bambajay, subject sa bypass operation sa Police Station 8 diri sa may area sa Barangay Singkang Airport, Bambajay. So nagapatigayon sa inventory ang kapulisan sa Police Station 8 sa subong gabi, Bambajay. So hindi man nigali basta-basta Bombo Carla, no? Si Mark Daniel Angas kay siya nigali ang kumbaga bagsakan sang damo-damo nga drugs dire sa bilog nga syudad sang Bacolod. Yes, Bambajay, isa ini siya no sa mga nag-provide sa mga illegal drugs sa mga barangay no diri sa syudad sang Bacolod. So wala pagkikita sang isa-isa nga mga barangay ti inibaloan naton diri sa may area sang Barangay Singkang Airport, isa sa mga ginadulungan niya sang illegal drugs, Bambajay. So natigayon bali Bombo Carla, hindi niya ginabalay no inang Singkang Airport kay taga Barangay 14 siya kumbaga nagdulong lang da siya sang drugs kaga drug patigayon ang bypass operation. Yes, Bambajay. So, ang iniganing area do, boarding house, inigani, Bambajay, no? Wala man, diri siya board, Bambajay. Diri lang ginpatigayon ang bypass operation, Bambajay. So, siya man lang isa, Bombo Carla, ang nadakpan, wala na siya sa maiban pang gintudlo nga, kumbaga, kaupdanan niya, abi, o kung ginakuhaan niya sa illegal nga droga. So, subong nga Bambajay, isa lang sa ang subject ng bypass operation, bangod nga sa na-mention, kagaina ni Police Major Perto, ga-video call lang sa iya, o kung ginadulong sa iya, ang mga illegal drugs, Bambajay. Pero ang nagabando, gikan sa BJMP, sa may area sa Barangay Takuling, Bambajay. Terrible, Bombo Carla, no? Ara nagid sa sulod sa presuhan, nakahunong nagid, naga-video call pa, may access pa sa cellphone. Amo gigani Bambajay no sa information naton nga nakuha diri ti cellphone ang gamit ti amo ni checkeron man nato no ang area sa BJMP sa Barangay Takuling nga amo ni no may na monitor ang kapulisan nga gikan sa ila o kung mayara sa ila sa isa ka drug lord nga nagamando diri sa gwa nga mag-distribute sa mga illegal drugs, Bambajay. So far may ara naman sa ginaimbestigahan no ang kapulisan kung sino ining nasambit nga drug lord dira sa sulod sa prisuhan kaga kabay pa Bombo Carla nga madakpan gid no para man grabing man nga daan nga halit bala ang ginatugaya diri sa syudad sa Bacolod. Sakto gid Bambajay no hindi lang diri sa syudad sa Bacolod, iupod na lang ini naton Bambajay no ang ginpatigayon man nga bypass operation sa Victoria City Police Station, kaupod ang PIDEG Bambajay sa may area sa Barangay 20 Victoria City, Bambajay. So sa subong man nga gabi may ginpatigayon man ini sila nga bypass operation kag taga Barangay Takuling ang subject sang bypass operation, Bambajay. So ini sa subong no nakuha sa mga suspetsado balido diri ka suspetsado, Bambajay, nakuha sa ila is nagabalor 3.4 million no sa illegal drugs, Bambajay. So may ari kita diri pahayagi kan kay Police Lieutenant Colonel Joseph Fajardo Jr. Pamatian naton. Ma'am, anyway, the subject person or the suspect is our top 1 city legal drug personality here in Victoria City. Okay. We have a month-long transaction with him. Karoon lang subong lang ang nag-materialize ang transaction. So, resulted to the confiscation of almost 500 grams or half kilo of shabu. So, ang subject is identified as this Claire Sophia, our top 1 city legal drug personality, na resident of Doña Juliana Subdivision, Barangay Takuling, Bacolod City. May upod man siya na during the arrest, upod siya during the transaction. May isa pa na personality na nakakpan na si Biboy Dacumos. Si Biboy Dacumos na ang kwan naman niya, ang background naman nito yung Dacumos ay sa ring drug personality sa Bacolod na mayroon din siya previous arrest, no? So amo na ang personality sa mga suspects. Sir, ang subject, yes sir. So ongoing pa yung background investigation namin, no? But we are certain na this two personalities is drug personality sa Bacolod City na sila man ang deliver sa items dito sa Victoria City. And we are able to
transact with them para makaltang item. So sir, ano ni exact area nga gipatigayunan sang bypass operation? So, the bypass operation diri sa National Highway sa Hacienda Cristina, Barangay 21, Victoria City. No? Ayun siya, obra, no? Muna yung obra nila, no? Tinda ng sangka. That is part of our investigation. After the documentation process, pag balik naman sa station, we will start our background investigation with the suspect. More or less 500 grams. DDB value niya is 3.4 million pesos. Sa amo na sa top 1 level sa city. Pwede na sa high value individual sila. Itong isang subject naman. Ang isa, sir? Hindi siya nakasama sa top level naman sa city. Oo, pero ano, makonsider as a SLI lang sa sir? Yes. We will try to find out. No? Bombo Jai, so mo to no, ang pahayagikan kay Police Lieutenant Colonel Joseph Fajardo regarding sa gipatigayan man nga bypass operation sa area sa Victoria City Police Station. Bombo Jai, ang duwa ni no, ka mga suspetsado ari sa diri nagapuyo sa area sang syudad sang Bacolod. So hindi sila ako ang subjected sa bypass operation. Bombo Jai, may record do diri man sa syudad sang Bacolod kay ini siya top 1 no na drug list ako na drug personality sa Victoria City. Bombo Jai, kumbaga siya ang nag-provide sa mga illegal drugs sa area sang Victoria City. Bombo Jai. So grabe mo Carla, kudos no sa aton mga kapulisan sa Bacolod Police Station 8 kag sa Victoria City Police Station kaya natigayon ganila nga nadakpan natiklo ining mga dalagko no nga mga persona kag dalagko man nga mga balor sa nga illegal nga droga ang nakumpiskar. Yes, Bombo Jai, no? Kudos gitod sa aton sini nga mga kapulisan kay syempre kung wala sa ila sini nga effort hindi gid ini kaladakpan ini nga mga durugista. Bombo Jai, no? At the same time syempre sa bulig man sa nga pumuluyo Bombo Jai ti ini na tigayon man ini sila nga nadakpan Bombo Jai, no? So kudos sa aton sini nga kapulisan diri sa syudad sang Bacolod, Police Station 8 kag ang kapulisan sang Victoria City Police Station. Bombo Jai. Yes, Bombo Jai. So idugang ko na lang ining pala nga sunog nga luntad kagaina sa may Barangay 39 Lizares Street, Bombo Jai. So ini ka isa ka single story structure Bombo Jai ang na-involved no sa sunog kag sa north portion sang balay no. Ako nini do storage ini nila nga area Bombo Jai kag wala naman ini gina gamit ang area. So first alarm ang nagluntad nga sunog Bombo Jai kag ang ginapanagiyahan inis ni Mr. Antonio Melocoton Bombo Jai kag wala man sang may nasamaran no sa nagluntad nga sunog. So Bombo Jai, pamatian naton ang pahayag gikan kay SFO1 o SFO2 John Mundido Bombo Jai. Kagina nakabaton kita sang tawagalin kay Ma'am Cristina Coronel around 2:50 PM. May sunog ko na sa may number 39 Lizares Avenue, Barangay 39 Bacolod City. Ang involved naton dito is a single story structure, daan nga balay, no? Bakante na siya nga balay. Ang aton nga nagsugod ang karayo sa sagwa nga portion sang balay kay kagina initial to nga investigation may daw gina-amat-amat himos bala nga do inograte pero gapaninlo sa balay. Estimated damage na naton ara lang anay sa 4,500 pesos kay halos wala man damage ang kalayo sa sulod bala. Wala naka create dako nga damage ang kalayo sa sulod mismo sa balay. Na-declare naton na under control around 3:02 PM tapos naka-pair out makita by 3:08 PM. First alarm na status sang call tapos ang owner sang sininga balay si Mr. Antonio Vasquez Melocoton. Melocoton. Mr. Antonio Vasquez Melocoton. So wala sang may na negative man reported nga injuries.
So, Bombajay, amo to no, ang pakayagikan kay SFO1, Jana Mondido regarding sa sulog na nagalog sa Tugaina sa mga area sa Lizares Street, Barangay 39, Bombajay. So, Bombajay, update ko lang ini, no, ini bala ang naglumpas sa area sa Pisco Port, nga sakay ini siya sa TriStar na Roro vessel, Bombajay. Ini nga Roro, padulong ini sa area sa Dumangas, kinapalang wala pa ini sila nakahalingit mismo sa vicinity sa siyudad sa Bacolod. May naglumpat Bombajay, no? So ini siya ginkilala kay Joel Batallones Salugya, 34 anyos, presidente ini siya sa barangay San Dionisio, Molo, Iloilo, Bombajay, no? Sa barangay San Dionisio, Molo, Iloilo City, Bombajay, ti Cagaina. Di ginpatulungan nato ng Philippine Coast Guard, Bombajay, no? Ang nagkuha kita sa data, hindi siya nag-supplier sa nervous breakdown, Bombajay. Mayara siya sa depression. So, muna subong ang ginalantaw. Rason sa iya sini paglumpat sa barko, Bombajay. Dahil Cagaina, ipatulungan ini sa naton sa isa ka punerarya dali sa siyudad sa Bacolod. Confirm din, Bombajay, nga nadulaan na ini siya sa kabuhi, Bombajay. Isa pa ini siya sa PWD, kumpol ang iya sini kamot, Bombajay. So makaluoy, Bombo Carla, no? Kaya, kumbaga, wala siya gilayon, Bombo Carla, nga narespondihan man siya gilayon, galing kay napatay lang siya sa pagkalumos. Amo na, Bombajay, no? Respondihan man ini siya sa gilayon, galing kay tigalakat na, no? Ang barko nga sakyan niya, nakibot na lang gid, may ari ini sa companion, Bombajay, ukod-ukod, nakibot na lang gid nga, naglumpat na ini siya sa barko, Bombajay, tigin try pa ini siya nga, survive, Bombajay, at madulaan siya galing niya sa kabuhi, Bombajay. Kaya nagasupre siya, Bombo Carla, sang nervous breakdown, no? So, Yes, ginawala ang mabudlay, kaya dumabudlay na abatuan, Bombo Carla, kung ikaw ang yara sa posisyon, no? Yes. Amo gid gani Bombajay, no? So makaluluoy gid ini nga biktima, Bombajay, at may ginasupplier kung naginabatsad ini siya at dulaan gid ini siya sa kabuhi, Bombajay, why na ini siya pauli sa ila siniyang puluyan dito sa area sa barangay San Dionisio, Molo, Iloilo City, Bombajay. So Bombo Carla, kamusta sa karon ang sitwasyon sa syudad sa Bacolod dira sa may Singkang Airport? So Bombajay, tinatapos na, no, ang ginpatigayon nga bypass operation sa suspetado, Bombajay, dala na ini siya sa Police Station 8 for proper disposition, Bombajay. So sa liwat, no, ang subject ng bypass operation, balikitan, no, sa bypass operation, si Mark Daniel ang Bombajay, taga barangay 14 ini siya, subong ari na ini siya sa kustodiya sa Police Station 8. So kudos, no, sa ato sini nga mga kapulisan, Bombajay. Sige, Bombo Carla, madamo gid nga salamat. Bombajay, mo inang report gikan sa patrol ini si Bombo Carla, May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Assistant Overall Number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo. Madamo gid nga salamat kay Bombo Carla, May Defensor sa mga balita nga natipon sang patrol. So kudos gid, no, sa Bacolod Police Station 8 kapin na 1.7 million pesos nga balor sa illegal nga droga ang nakumpiskar subong man sa Victorias City Police Station, no, kung sa diin na 3.4 million pesos ang nakuha nga illegal nga droga. Grabe na gid, no, ang halit sa droga diri sa syudad sa Bacolod. So nagapadayon man ang aton nga kapulisan sa pagpatigayon sa mga bypass operation agud nga madakpan ining mga tawo nga yara sa likod sa pagpalapta sa illegal nga droga diri sa syudad kag sa probinsya sa Negros Occidental. Antes kita magtakop mga kabombo, no, gina-dismiss sa Commission on Elections former 1st Division ang disqualification case nga gin-file batok kay presidential candidate anay Senator Ferdinand Marcos Jr. Sunod, no, kaya COMELEC spokesman James Jimenez ginbasura sa division ang consolidated petitions sandaya Bonifacio Ilagan, Abubakar Mangilin kaga Akbayan bangod sa lack of merit.
Suno sa mga petitioners, dapat no nga ma-disqualify si Marcos sa presidential race bangod sa pagbayular sa nga Internal Revenue Code. Wala ini nag-file bala sa iyang income tax returns sa nga 1982 tubtob 1984. Apang santo sa resolusyon nga ginsulat no ni Commissioner Aimee Ferolino, wala nakabutang sa original 1977 NIRC nga disqualification ang penalidad sa hindi pag-file sa nga income tax returns. Kaganang epektibo lamang inino gin-implementar lamang ini ang kunagin implementar lamang ang perpetual disqualification nga penalidad sang nangin effective na ang PD 1994 sa nga January 1, 1986. So meaning, sa nga 1982 tubtob 1984, wala pa yan nakabayad sa nga tax, no? Si Marcos, amo to nga date, wala siya nakabayad sang tax. Kumbaga, dira niya nahimo ang violation. Apang ang layi nga nagapatuman sa nga disqualification sa mga wala bala nagabayad sang tax, ang nangin effective ang gin-implementar sang 1986. So, suno no, sa ruling, hindi pwede ma-apply ang disqualification, kaya ang violation nga na-commit is before pa gin-implement ining layi. So, amo na siya no, wala, kung ginbasura sa nga COMELEC First Division ang disqualification case ni presidential aspirant Bongbong Marcos. 53 minutos ang nakaligad sa takna alas 10 ang gabi. Ginakulabos na kita sang oras mga kabombo. Madamo gid nga salamat sa pagpupod sa amon sining gabi sa mga nagapamati sa 630 kHz no, subong man sa mga nagatutok sa aton nga Facebook Live, kaya Sir Roland Canson, kaya Jesse Bautista, kaya Nestor de la Cruz, kay Ma'am Ann Paradero, Marco Navales. Maayong gabi, kaga stay safe gid kita tanan. Magabalik luwat buwas sa agang Bombo Radio para sa aton nga mga public affairs program. Ining inyo nangin kaupod, Bombo Jaire de los Reyes, para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station Owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. The reason why this network is on, we're standing together so loud and so clear. And on your radio we aim not just fun, we're here for you with our great big helping hand.
are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Listen to the voiceless with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you, to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS,